Ngayong aga. Kung may mga Biblia kita, o po sa pagbukas sa naton nga mga Biblia, makita ini sa Book of Luke, chapter 19, verses 1 down to 10. Ginapangabay ko ang tanan ng mga tindog ugod sa pagtaod sa pulong sa Ginoo naton pagkabasahon. Luke chapter, o Lucas, kapitulo 19, versikulo 1, tubtob sa 10. Ang pulong sa Ginoo nagasiling, nagsulod si Jesus sa Jericho, kay dito miagi pakadto sa Jerusalem. May isa ka tawo dito nga namanggaranon, nga ang iya ngalan si Zacchaeus. Siya amo ang pangulo sa mga manugsukot sang buhis. Gusto gid niya nga makita kung sino gid si Jesus. Pero putot si Zacchaeus kag tungod sa kadamuon sa mga tao hindi makakita kay Jesus. Gani nagdalagan siya sa unhan kag nagsaka sa kahoy nga sikomoro agud makita niya si Jesus. Kay dito gid siya dampi maagi. Pag-abot ni Jesus dito, nagtangla siya kag nagsiling, Zacchaeus, dali-dali ka nga magpanaog. Kay subong nga adlaw, kinahanglan dito ako madayon sa imo balay. Gani nagdali-dali nga nagagpanaog si Zacchaeus kag ginbaton niya si Jesus sing malipayon gid. San nakita sa mga tao nga dito na magadayon si Jesus sa balay ni Zacchaeus, nagkumod sila kag nagsiling nga adira kagid siya nagadayon sa balay sinang tao nga makasasala. Dito sa iya balay nagtindog si Zacchaeus kag nagsiling, Ginoo, ipanagtag ko sa mga imol ang katunga sang akon pagkabutan, kag kon may gindayaan ako, ibalik ko sa iya ang 4 kapilo. Nagsiling si Jesus sa iya, karon ginluwas ini nga pamilya tungod nga kaliwat man siya ni Abraham. Kay ako nga anak sang tawo nagkadto diri sa kalibutan sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nagtalang. Gabay nga ang Ginoo magapanalangin siya nga pulong aton ginbasa, magapangamuyo kita. Langit nun kag may gugmahon namon nga may nagapasalamat kami, nagakalipay sa bag-o nga adlaw nga imo gindugang sa amon kinabuhi. Nga sa liwat may pribilehiyo kami sa pagsimba sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Dalayawon gid ikaw sa amon kabuhi, ilabi na sa imo pag-atipan, pagtoy-toy sa amon kabuhi sa bilog simana. Salamat Ginoo sa pag-provide mo sa kusog kakabakod, maayo nga lawas nga magamit namon sa adlaw namon nga pag-alaga dira sa imo. Kag salamat Ginoo sa kabuhi nga padayon mo nga ginhatag sa amon sa sini nga tion, nga yari kami nagahalad, nagatugyan sang amon kabuhi dira sa imo. Nga kabay sa sini nga adlaw, ikaw ang malipay sa amon. Kag ilabi na sa amon nga pagahimuon, karon Ginoo ikaw ang mahimaya namon sa sini usab nga tion. I-bless kami tanan kag pasayloha kami sa amon nga mga kalapasan. This is my prayer in Jesus name. Amen. Pwede na kamo magapumpo. Sa liwat mayong aga sa aton tanan. Silinga tupad mo, ayaw pagluya-luya. Diyan, no? Ayaw patuyo-tuyo. Init nga ayaw subong aga. No? Daw makasiling kita kagaina daw maulan, no? Pero mayo gid ang Ginoo kay ginhatag niya ang mayong panahon. Kag salamat kay Ate Chloe, no? Nga first time nga nakita ko siya nga nagsolo. Okay, palakpakan pa gid ang Ginoo siya. Sa to hindi pa gid makasolo, no? Subong sina, pero salamat gid kay sini nga adlaw. Unang Domingo sa sining nga bulan, nakita ko si Ate Chloe nga kaya manggali niya. Diba? Amo gani na nga, hindi kita magsiling nga hindi ko kaya kung hindi naton matry. Hindi naton matistingan. No? Hindi lang si Ate Chloe, ilabi na si Ate Angel.
No, first time ko man nakita. Wala pakanta Ginoo sila. No, sa totoo lang ang pamilya nila manugkanta gid ni sila kag manami gid ang ila nga mga tingog sini. No, sa pautim bala na nila kay nakakadto na sila dito sa ano na Matanaw, no? Laban-laban gid sa ila gid dito manami gid sila pakantahon. Kag sa ila man nga mga competition dito, ang laban pud sa ila pamilya ang nagadaog. Kay ngano man ang mga judges taga Sintrala. So, manami gid sila tingog, no? Amo gid nga kasalamatan naton ang Ginoo nga amat-amat na nga mabatian nato nami gid man fair family, no, kay makita naton dira nga kung ano ang ma-share naton pinaagi sa mga kanta, pinaagi sa ambahanon. Si Brother Art wala lang to nagsaka, kay kung nagsaka siya hindi mabatian ang tingog ni Ate Angel. That's why nga nagpa-umod na lang siya. No, salamat gid, no, sa kayo sa Ginoo sa aton tanan. Ilabi na sa kay Akay, salamat gid kay nga nag-host ikaw sa prayer retreat kagahapon. Kag blessed gid ang mga women kay wala nabasa sang ulan. Di ba? Ginpapauli anay, kag ginpapahuay-huay sa balay kag nag-ulan. No, kanami gid ang Ginoo sa iya nga plano sa aton tanan. Kag sa kadugayon na namon diri sa Sintrala, wala gid kami kabaton ayuda. Kagaagi namon sa mga lugar, mabatian namon may mga ayuda nga ginapanghatag. Brother Dundon, dugay ni siya sa DSWD, may mga pastor nag-claim sa ayuda, pero ako why gid kabaton ayuda. No? Salamat kita kay dili kita imol. Amen ba? Pero nagahulat ako sa inyo ayuda. Okay, salamat sa Dilechena, no, nga sa inyo nga ayuda. Di ba? Kanami sa kayo sa Ginoo kay second time ko nga naka-attend sa paghinunanon sa pangasawa, no? Ilabi na sa tribo nga Blaan kag kanami, no, sa ila nga ginahimo aton abi ng diri-diritso, no, sa mga Ilonggo nang kag sila nga mamalayi dayon ila hindi nang may thrilling padali, no, kung hindi pa mahatag ang ginapangayo nga katunga hindi anay istoryahan ang kasal. O kanami, no, ang pamaagi subong sila ngang step by step sila. Kung hindi ikaw makadown, wala lang anay isang plano. Kanami subong na ang akon man nga naisip-isip ya kung akong natungdan ay hindi anay ko maghatag para wala anay plano subong na tuig. Di ba, no? Kaya kung maghatag ka, dira na himuon ang plano. Kung hindi ka prepare, hindi lang anay maghatag. So maka-prepare ka gid, no? So kanami subong sila nga kahimtangan ba, no? Daw ang mga kabuhi naton kung nagakadto kita sa iban nga mga lugar, naiala gid kita nga mga ma-experiensyahan sa aton kabuhi. Ilabi na sa aton nga pag-alagad sa Ginoo nga nagakalain ang aton kahimtangan, ang aton nga sitwasyon, no, sa kabuhi naton nga ilabi na sa subong nga tion ang kadamuan nga nagakalatabo sunog, no, bisan diin nga balita may sunog, bisan diin may balita nga ginpatay, di ba? Ordinaryo na gid kayo ang aton nga kabuhi subong, no, nga sa aton nga pag-alagad sa Ginoo kinahanglan nga hibaluon gid naton sa aton kabuhi nga kung mag-atubang na kita sa aton Ginoo, makasiling bala ikaw nga proud gid ako nga anak sang Dios.
Or either, mahadlok kita na mag-atubang sa iya, tungod kay wala man naton ginahimo ang aton buluhaton. Sa sini nga bulan, kay natun-an naton sa nagligad ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, kag nahibaluan naton nga pinaagi sa iya nga pagkabanhaw gikan sa kamatayon, dako ini sang kaangtanan sa aton nga kabuhi, kay nga akon mapatay man kita, may ara usab nga ginatawag pagkabanhaw. Hindi makapabilin ang aton kabuhi sa ginatawag kamatayon. Tungod kay ang kamatayon sa promesa sang Dios walay gahom nga magahawid usab sa aton kabuhi nga magapabilin kita sa ginatawag kamatayon. But ulat kita. Kaya nga, gira sa ginatawag nga ikaduha nga pagkari ni Jesus Christ, dira ina siya matabo. Ang ginatawag dasikan kami. No? Kaya mag-aatubang kita tanan sa iya. Kag amo ina ang ginasiling san Dios. Kag salamat no kay sa aton subong bila mga anak sang Ginoo sa luyo sang aton nga mga naeksperyensyahan nga mga problema, mga pagtilaw, mga tentasyon, balatian, pero nagapadayon kita sa aton nga pag-alagad dira sa iya. Kag nga tun-an naton ang makita naton nga isa ka tawo, kag ang ini nga tawo amo ini ang manubo nga tawo nga nasulat sa Biblia. Nga gusto gid ni Sakeo nga makita ang Dios. Nga sa iya nga kabuhi iya, isa siya ka pangulo sa ginatawag nga tax collector. Diba? Sino pagid ang tax collector gani? Ang manugsokot? Luwas kay Sakeo? Si Matthew. Si Matthew, tax collector. Diba? Manugsokot po sa buwis. Basta kay manugsokot sa buwis, ginahambal diri. Nga ano gani? Makasasala. Hey. Now, sa siningaga, ito na naton. No? Anong rason nga si Jesus Christ nagkari sa sini nga kalibutan? Diba? Ano gid ang iya tumong? Ano gid ang iya nga tuyo? No? Sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios. So, makita naton dili karon kung ano ang rason nga nagpakatao si Jesus Christ sa sini nga kalibutan. Ini makita naton no ang ini nga mga dinalan sa aton nga kabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Kay kung hindi naton ini mahampan sa aton nga kinabuhi nga ginpakatawo si Jesus Christ sa sini nga kalibutan, amo nang makasiling kita nga sa aton nga kabuhi, makaingon kagid nga nga hindi ko ini maintindihan, hindi ko ini mahampan sa akon kinabuhi. Now, ano ang iya purpose? Ano ang iya tuyo nga ginpakatao niya ang iya nga bugtong nga anak? Sumala pa sa iya nga ginhambal, diri sa Luke chapter 19, ang katapusan nga verse. Ako nga anak sang tao, nagakadto diri sa kalibutan sa pagpangita kag pagluwas sa mga nagtalang.
ano ang purpose nga ginpakatao or nga si Jesus Christ nagkadto o kon ginpakatao sa sini nga kalibutan tungod kay may ara siya nga special purpose sa sini nga kalibutan. Hindi lang nga ginpakatao siya nga wala plano, wala tumong, wala tuyo. Kaga sa kabuhi niya makita naton nga ang plano gali sa Ginoo sa aton nga ang tanan nga mga katawhan iya nga pagariskyohon tungod kay ara ang tao sa idalom sa aton kaway. Amo nang isa ka rason nga ginpakatao niya si Jesus Christ agud nga ang mga katawhan nga ara idalom sa iya kaaway iya na pagariskyohon. Halimbawa, kung may nadisgrasya nga may rescuer. Di ba? Agod nga ang nadisgrasya dalon o madala dito sa hospital para hindi siya mapatay. Di ba? Amo na ang rason nga si Jesus Christ ginpadala nga rescuer tungod kay kita iya may ara pilas. Kag ang aton pilas kinahanglan nga mabulong. Di ba? Amo na ang rason kay kung may pilas ikaw bulngon ina agod nga ang ina nga pilas mag-ayo. Kag pinaagi sa kay Jesus Christ ang aton nga pilas ina pag-aayuhon, pag-rescuehon kay tungod kay ara kita na idalo sa ginatawag sala. Walay tao nga wala si sala. Anong ginhambal sa Roma 3:23? Ang tanan nakasala kag nawad-an sa himaya sang Dios. Amo nang bot silingon niya nga iya nga pag-rescuehon kita tungod kay ara kita sa idalom sa sala kag dan-on kita sa hospital. Kay dira sa hospital mag-aayo ang aton nga mga pilas. So kita usab nga makasasala diin kita dalon sa Dios. Sa ospital. Dalon kita niya sa iya iglesia. Diba? Kaya nga, ari ang aton nga kabuhi. Diri sa iglesia, tungod kay may mga pilas kita, gusto kita nga ang ini nga mga pilas mag-ayo. Amen ba? Nga nagasimba ikaw. Kaya gusto nimo malipay ang Ginoo. Di ba? Gusto nimo nga matadlong ang tiko nga panghuna-huna. Gusto nimo nga sa imo nga kabuhi ang kabug-at mamag-an ina siya. Di ba? Kung may mga problema nga nag-abot sa aton kabuhi, idangot naton sa Ginoo. Amo na nga nagapalapit kita sa iya presensya tungod kay nagapati kita nga may Dios kita nga sa aton karon nga pagtuo sa iya hindi man kita mapaslawan. Sa aton pa ang aton nga kabuhi ang Dios amo ang nagaplano sini nga agod nga hindi kita magapabilin sa ginatawag sala nga nagagapos, nagahawid sa aton nga kinabuhi. Amo na isa ka rason nga ang aton nga kabuhi iya nga pagariskyohon
tungod kay ang iya plano kag tumong sa aton nga kabuhi nga ikaw kag ako makaangkon sa ginatawag kaayuhan. Hindi luyag sa Dios sa aton nga kabuhi nga ang aton nga mga pilas nga naeksperyensyahan hindi ini mag-ayo. Diba? Sino man diri nga may pilas nga hindi luyag mag-ayo, di ba? Gusto gid mag-ayo. Gusto gid kung may mga balatian nagaabot sa aton kabuhi, sino gid nga hindi gusto mag-ayo, di ba? Gusto kinaton mag-ayo. Namunang isa ka rason nga nagainom kita sang bulong. Kay gusto kita mag-ayo. Sa aton iya nga pisikal nga kahimtangan tungod kay ara pa kita sa sining nga kalibutan. Nagakinahanglan sa mga bulong, nagakinahanglan sa mga herbal tungod kay gusto kita nga mag-ayo sa aton kabuhi. Tama? Wala man siguro tao nga mag-inom sang bulong nga hindi gusto mag-ayo. Kay ang ibang gani nga tao nga desperado na gani, bisan nga ang tubig sa patio ginainom kay gusto mag-ayo. Nadumduman yun ha? Sa patio naton sadto. Oo. Tungod gani gusto nga mag-ayo. Tungod sa sina nga balatian. Sa aton nga kabuhi tungod kay kita tanan nakasala, ang Dios ang iya plano ginpadala ang iya nga bugtong nga anak agod nga rescuehon kita, agod nga hindi kita magapabilin sa sina nga sala. Kay amo ina ang rason nga may kamatayon ang tao tungod sang sala. So anong ginhimo ni Jesus Christ? Hindi lang nga kita iya ginatawag bala nga iya nga pag-rescuehon lang. Nagtawa bala ninyo ang natabo sa life ni Zacchaeus? Sining sang tao identified si Zacchaeus nga makasasala nga tao. Diba? Pero anong ginimo ni Zacchaeus? Tungod kay ara na siya nagaatuban sa Ginoo, iya nagintuat nga kun may ara man ako nga nahimuan sang hindi maayo. Siling ni Zacchaeus iya, ibalik ko 4 kapilo. Makon mo na, no? 4 kapilo ang iya ibalik kung may tao siya nagindayaan. Pero kanami, kung ano ang ginhimo sang Diyos tungod sa pag-confess ni Zacchaeus niya sa iya nga kabuhi. Kada siguro damo gid tawo na ugot ni sa iya kay basi taas ang panukot sang buhis. Di ba? Damo gid ang naugot ini sa iya. Kag labi na nga si Ginoong Hesus dito pagid sa iya nagkadto. Di ba? Kag nagapakig-upod pagid siya kaon dito. Nga isa man na siya ka makasasala nga tao. Pero aton may baluan kung ano ang plano sang Dios kay nagkari ang iya anak sa sini nga kalibutan agud sa pagpangita kag pagluwas sa mga tao nga nagtara. O silingon ang iya nga pagkadto diri para sa mga makasasala nga mga tao. Wala siya nagakadto para sa mga matarong. Amen ba? Ayaw patuyo-tuyo kay init kaayo. Ano? Makita naton sa aton nga kinabuhi karon tungod kay amo gali ini ang plano sang Dios. Gin-rescue kita kag pagkahuman niya rescue sa aton, ano ang iya ginhimo sa aton? Ano ang ginhambal sa Book of Matthew chapter 20 verse 28? Abi nato to ng aton nga mga Bible. Matthew
chapter 28. Chapter 20, Matthew chapter 20, verse 28. Anong ginambal niya? Matthew chapter 20, verse 28. Bisan pagani ako nga anak sang tao, wala magakadto diri sa kalibutan agud alagaran, kundi mag-alagad kag maghatag sang akon kabuhi agud matubos ang madamo nga mga tao. Matthew chapter 20, verse 28. Nga siya ang anak sang tao, wala siya nagkadto diri sa kalibutan agud alagaran, kundi mag-alagad kag maghatag sang iya nga kinabuhi agud matubos ang madamo nga mga tao. Sa aton pa, hindi lang kita ginreskyo nga gindala sa hospital, kundi ang hospital bill iya pagid nga ginbaydan. Ang kawabala ninyo, ano ang nakita naton sa sini nga bersikulo? Naghatag siya sa iya kabuhi agud matubos ang madamo nga mga tao. Iya nga ginbaydan ang ina nga sala. Hindi na nga ginreskyo, gindala sa hospital, ang imo hospital bill, iya pagit nga ginbaydan. Amo ina ang pagpalangga sa Ginoo sa aton kabuhi. Sa luyo nga isa kita ka makasasala nga tao, iya kita nga ginreskyo, ginkuha gikan sa bondage of sin, kag gindala niya kita sa sini nga iglesia agud nga kita iya nga pagabaydan. Kung bala sa hospital bill, bisan ano kadako ina ginbaydan sa Dios. Kag ang ina nga hospital bill wala pod ina ginpabaydan sa Ginoo. Nami no? Nadisgrasya ka pa na abot ikaw sa ospital, wala pagid ikaw sang bayan, kay ginbaydan. Rato pa, ano na una-una ninyo, karon. Siyempre, aton, nauna naton, may ganansya gid. Di ba? May isa kita kautod nga alagad sa Ginoo, nagligad lang nga simana. Kami gani nga mga alagad sa Dios nagbulig pod sa iya kay nasunog ang iya nga balay. No, kaga nakita ko sa sa ibig nga damo gid nagabulig siya ni. Kanami lang kay sobra-sobra gid ang mga blessing nga nagaabot sa iya. Ba? Kanami no nga kon ang mga anak sa Ginoo nagabuliganay. Kanami gid. So ganansya daw gid. Wala gid sang lugi. Pero ayaw na mo pag-isip nga masunog pud ang inyo nga balay. Mas maayo tong nagahatag kaysa ikaw ang tagaan. Di ba? Mas maayo pa kuno makawatan, hindi lang masunugan. Tama ba? Kay ang kung kawatan ka, piliun man lang to sang kawatan ang iya kawaton. Pero kung sunog iya, wala pili na. Pati tiki, pati toko, pati tanga iya, patyo na siya. Di ba? Wala isang ibili. Amo na nga, kasalamatan naton ang Ginoo sang iya nga kaayo sang aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios. No? Hindi lang nga nagkadto siya agud reskyuhon, hindi lang nga nagakadto siya agud bayran ang aton nga mga sala. Ano pagid ang makita naton nga ginahimo sa Ginoo sa aton nga kinabuhi? 1 John chapter 3 verse 8. Agud nga maintindihan naton, mahangpan naton sa aton nga kabuhi
kung ano ang ginhimo sa Dios para sa aton. Agod nga may ara kita nga paghangop kag pag-intindi sa aton karon nga pag-alagad sa iya. Nakita niyo na? 1 John chapter 3 verse 8, ang ginahambal niya amo ini para sa aton nga kabuhi. Pero ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagapakasala halin pa sa ginsuguran. Tungod sini ang anak sang Dios nagkadto diri sa pagguba sang ginpahimo ni Satanas. Liwaton ko 1 John chapter 3 verse 8. Pero ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagapakasala halin pa sang ginsuguran. Tungod sini ang anak sang Dios nagkadto diri sa pagguba sang ginahimo ni Satanas. Hindi lang sa pagriskyo, hindi lang sa paghatag sang ransom, kundi nagkadto diri ang anak sang Dios agod nga ma-destroy ang trabaho sang aton kaaway. Aron gubon ang ginahimo sang Yawa. Amo ganina nga sa aton kabuhi, hindi kita padala-dala sa hutik sang aton kaaway. No? Hindi kamo magpadala-dala sa hutik sang aton nga kaaway, kay basig isa kamo nga maguba. Liwaton ko, ang isa ka tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, hindi iya sa Dios. Iya ina sa Yawa. Kay walay anak sang Dios nga hindi luyag mag-alagad sa Dios. Gani dumduma ang ginhambal sa Dios sa sining nga dinanan. Nagkarisya agud gubon ang ginhimo sang aton nga kaaway. Amo na ang rason sa pagkari ni Jesus Christ. Amo ganina nga ang pagkabuhi naton sa sining nga kalibutan. Kung kita matuod nga anak sang Dios, aragid ang iya protection. Di ba? Apinan kita sang Dios, proteksyonan kita sang Dios. Madamo siya nga ginhambal diri sa Biblia kung ano ang iya himuon. Gani nagasilin siya nga wala na sing may makaagaw sa iya nga kamot. Din gani na makita. Daw kung kisa malipat na kita, no? Basta kay daw anak na siya sa Book of John. Diba? Ang ginhambal niya tong wala na balas ang may makaagaw sa aton halina sa iya kamot. Chapter 9, chapter 10, chapter 11. Daw direct banda na siya. No, nga ang ginhambal niya nga wala na sing may makaagaw halin sa kamot sang Dios. Ha? 10:29. 38? 28. No? Nga anong ginhambal niya? Ginahatagan ko sila sa kabuhi nga wala sing katapusan, kag hindi gid sila mawala, wala gid sing may makaagaw sa ila sa akon kamot.
In verse 29, ginhatag sila sa akon amay, gamhanan sa tanan, kag wala gid sing may makaagaw sa ila sa kamot sang amay. Karami, no? Nga, amo ina ang promisa sang Dios sa aton nga kabuhi. Tungod kay ara ang Dios nga mga ngapin naton, ara ang Dios nga magaatipan sa aton, magabantay sa aton. Amo gani lang ginambal niya gana nga sa aton pangalan, sa aton pala nga pangalan, mahal na kita sang Dios. Pangalan pa lang, ha? Di ba? Pero ang batik ko gani subong, ang ginhambal nila nga tani sa mga bagong nga generasyon, hindi na gamiton ang pangalan nga ara sa Biblia. No? Tani i-amend na siya, no? Nga pwede. May upod kami nga tagabanga ang nagpastor siya, ang iya pangalan Jesus. Jesus Mariosep. Di ba? Jesus ba daw, nasakit ba na? Nga inabuyayaw siyang sa tao, nga Jesus pagid ang iya nga pangalan. Inbuyayaw ang iya nga pangalan Juan, ang iya pangalan Pablo. Di ba? May tanin kon Ingleso na lang, no? Para daw hindi kayo halata. Di ba? Makita natin kung ano ang nahimo ni Kristo. Kung ini hindi naton tagaan sang dako na bili sa aton kabuhi, useless ang iya nga pagkari sa sini nga kalibutan. Hamakon mo, ginrescue niya kita sa idalom sang aton sala, aton pagina sala, hindi iya sala. Inbaydan pagid niya, inkatuan pagid kita, agud gupon niya ang ginhimo sa aton nga kaaway, agud nga ikaw kag ako mahiluway gikan sa sala. Katahong kaganami sa plano kakabubuton sang Dios nga agin padala niya ang iya nga bugtong nga anak. Amo na nga mahuya kita nga mag-atubang sa Ginoo tungod sa ginhimo sang Dios. Tungod kay mahal ang iya nga ginbayad, agod nga ikaw mahilway lamang gikan sa sala. Nya hindi pagid kita maghimo sa iya buluhaton. Hindi pagid kita makasakripisyo sa aton kabuhi bisan sa adlaw na lang nga Domingo, di ba? Lipay ang Dios nga makakita sa aton. Lipay siya nga makakanta kita sa pagdaig, di ba? Malipay siya nga nakita ikaw nga malipayon nga nagaalagad sa iya. Kaya amo man ang luyad sa Ginoo nga aton pagahimuon nga ang Dios malipay sa aton. Ano man lang ang mga butang nga kalibutanon. Amo gani na nga anhon mo kung ang tanan nga mga butang maangkon mo sa sini nga kalibutan, pero ang imo kalag hindi magakadto sa atubangan or sa presensya sa Ginoo. That's why ang aton tingwaon subong nga hindi kita magkahadlok sa pag-atubang someday sa aton Ginoo. Mangin proud kita tungod kay ginahimo naton ang luyag ginpahimo sa Ginoo sa aton. Way manggid kita sang ibalos ng dako, no? Sa iya kay ang tanan iya man. Mulang evening pag-alagad naton ang aton na pagtuo pagsalig sa iya kag paghimo sang iya buluhaton. Gani ang iya pagid nga promisa wala na sing may makaagaw. It means you are safe and secure sa kamot sa Ginoo. Kaya nga wala na sang pwede nga makaagaw. Kaya nga ginguba na sang Dios ang ginhimo sa iya nga kaaway. Sa aton pa walay gahom ang iyawa. Di ba ano gani ang kanta? Walay gahom ang yawa sa ngalan ni Jesus. Amo na nga kung mag-abot ang problema, rebuke ka. Di ba? In the name of Jesus. Palayo ikaw problema. Galing kong kisa. Imbes
ang problema magpalayo, kita ang nagapalayo. Di ba? Kita ang nagapalagyo. Kita ang nagakahadlukan nga may Dios kita nga mananabang, may Dios kita nga dalampan sa aton nga kinabuhi bilang iya nga anak. Anong ibalos mo? Sa ginhimo sa Ginoo. Ang ina na palamangkutanon, ikaw man ang magasabat. Ginoo, salamat sa imong nga mga pulong nga ikaw nag-remind sa amon kabuhi. Dalayawon ikaw sa imong nga plano nga ginhimo sa sining nga kalibutan. Tungod kay ining imong nga mga plano para gid sa amon kaayuhan. Salamat Lord kay ginhilway nimo kami gikan sa sala. Kay gindala nimo kami sa kasanan, kay ginhatagan sang kaluwasan. Kagabay nga ining nga kaluwasan amon ma-enjoy sa amon kabuhi, ilabi na sa amon nga pag-alaga dirat sa iyo. Pakamayuha kami in Jesus' name. Amen.